Sa good vibes aton libuton ang pila ka mga local government units nga nagdala sang kalipay sa ilang nga mga pumuluyo paagi sa Christmas lights and decors. Yaring report ni Marcia Nuico. Sa tunga sang dulom dala sang pandemya sa bugos nga pungsod kag kalibutan, ang tagsa ka mga LGU ang nagatag naman sang kasanag. Inipaagi sa pag-switch on sang ilang mga public plaza nga ginpatahom para sa espiritu sang Pasko. Sa Banwa sang Tuboso, may pa-countdown kag pa-fireworks pa sa pag-switch on sang Christmas lights and decorations sa Sergeant Nicolas Mahusay Watchtower sa Banwa. Ini ang nangin atraksyon naman sa mga residente ilabi na gabi. Ang Banwa sang Isabela ang may-ara sang switch on man sa ilang nga pagpatahuman sang public plaza subong nga Pasko. Nangin masanag man ang palibot sa City Hall kag public plaza sang La Carlota City bangod sang switch on sa mga Christmas lights. Sa Negros Oriental, nangin masanag man ang pila ka mga LGU bangod sang mga Christmas lights and decorations, kaangay na lang sa syudad sang Tanhay, syudad sang Bayawan, kag hindi magpaulihi ang maduagon nga dekorasyon sang Kapitolyo sang Negros Oriental. Marcian Muico para sa DigiCast Negros.